Manila. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Sabado pitsa 8 na bulan sang Mayo tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga atong talakayon karon nga adlaw. Ini nga mga isyu kag balita idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako ang mabulig sang D3 Bayo sa pagkakasang kagaw nga nagtapik sa aton lawas. D3 Bayo tambal pa sa ubo sipon kag hilanat tag 14 pesos lang produkto sang klinika di alternatibo. Kag inadulong man sa aton sang DTX 500. DTX 500 nagatinlo sang inyo dugo nagasilhig sang mga impurity kag toxin sa inyo atay. Nagabulig panubo sa inyo blood sugar bangod sa mga organic compound niya, bisin charantin kag polypeptide. Subong, masyado ka delikado sa panahon kinanglan mabakod ng lawas, mabakod ng organ. Ibato naton sa anuman nga pamalatian. Dire ang paggamit na #duwag. Porte maning mga pumuluyo. Porte dayon ang ila arangkada pagkatapos nga hindi ginbaton sang presidente ang iya panghangkat manggani kay Carpio nga magdebate kadumdum kamo. Si Presidente Rodrigo Duterte nagpalayag sining porte ka init kag kontrobersyal nga isyu sa West Philippine Sea. Siling nagligad nga adlaw ni Presidente Rodrigo Duterte, abogado ka abogado mangko, debate kita. Siling ni Carpio, ni Antonio Carpio, retired Supreme Court, baton ang debate. Anong gusto mo din? Anong oras? Purti man si Carpio, baton dayon. Wala gali klambot, 24 oras report. Nagwa gilayon. Hindi pag-ipadayon ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagdebate. Kay siling sa mga cabinet member niya, hindi ka mag-atubang kay Carpio. Bangod, wala sang padulungan sang maayo ang debate ninyo. Wow, kay kuntani, nami na pamatian ni. Ate ang matiglawa si Roque, Tilang taon ta kon ang abilidad ni Harry Roque ni engkwentro kay retired Supreme Court Justice Antonio Carpio. Nayawan kutaw-kutaw kag yaguta ang presidente sang pungsod Pilipinas. Duwag talawan ang panawag sang iya sini mga detractor. Kung ako hindi taman pagbataman, presidente na siya. Karon kung magpadayon, abi pananglitan, wala man naton gina-estimate ang wisdom sang presidente. Mapirde siya ka Carpio karon, kay nagsiling siya kung mapirde sa manaog sa pwesto. Kung di disgrasya, wala pa matapos termino ya, nawagtang na siya. Husto man ang panugyan sa mga cabinet member. Hindi pagbatuna, hindi itaya dira ang pagka-presidente mo sa debate kay retired Supreme Court Justice Antonio Carpio. Tiyari, lang taon ta. Hulakton ta kay si Roque ang ginatugpo karon nga makig-debate. Puerte, no? Kung sa bagay, naanad naman kita kay Presidente Rodrigo Duterte, lain subong, lain buwas. Tiyan mo na, usto man yung desisyon ako, yabe. Usto na yung desisyon niya. Nga hindi siya mag-enkwentro debate. Mamuyan ka mo. May lagyapo kung magdaog siya. Kag mapirde karon, kundi kinaon niya mangindupla ya, nga manaog sa pisto, kung mapirde kay Carpio, gusto man ang desisyon, hindi na talawan ang panawag sina Wais. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Mabalik kami pagkatapos ini.
pamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, kadayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44. Ang tanan nga mga direktiba, mga pila ka mga ginaduso sang local government unit alin sa probinsya pakadto sa mga kasyudaran kag banwa, mahimo tinapakan gid siya sa mando sang presidente nga arestuhon ang tanan-tanan
nga wala nagatuman sang direktiba sa pagsuksok sang husto sang face mask. Tigin bantala na kahapon ni Interior Secretary Eduardo Anyo nga tanan-tanan dapat magtuman. Suno kay Anyo, ang Department of Interior and Local Government kag ang kapulisan maga-implementar sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte arestahon ang sinuman nga wala nagasuksok sang face mask sa publiko. Amo ini ang mando sang presidente nga nagtapak sa anuman nga mando sang lokal nga panggobyerno. Ang tanan-tanan nga personalidad nga hindi magtuman arestahon sang kapulisan agod nga proteksyonan kuno ang public health safety. Tiyan mo ini. Kon ang aton mga local ordinance, mga bayuritor, kag iban pa, may ara iya sa pigalidad sa karon iya, ginanglan magatuman kag magasunod sa nasyonal nga mando sang presidente. Sa Interior Secretary, nagpalayag tanan nga police station nationwide, preparar kamo sang detention area. Kag ang tanan-tanan ilopot dira kung hindi magtuman sa mando. Tiyan mo ini, ang karon mando na kay bangod, kadamo gyapon tiga ulo. Kung sa bagay, mayo man niya, madisiplina bla. Kaya kung sa makita mo, magalibot ka. Daw wala lang, may face mask man na ginabutan sa sagang, may face mask man isaras sa likod, ang face mask isaras ba lang, wala sa ilong, daw hindi, kuwambla, daw pasapayan, daw hindi maintindihan ang kalugtasan, tiga ulo, sa pila naton ka mga kauturan. Tiyara karon, mando, dakpon, ilonggo sa bilangguan, ang sino man gini magtuman sa pagsuksok husto sang face mask. Bao, kabudlay gid, kay kinanglan pagid, nga patigahon ang tanan-tanan nga mga pagsulundan. Kung halugan mo, maabusar man. Nahambalan gid nga istriktohon, ipatuman para sa benepisyo man na sa ila kaugalingon, pamilya nila, kag bilog nga lugar, amo man gyapon. Do kabudlay no? Amo na ning milyon na nagkalamatay, amo na ning damo na nagkalapugday, may mga utod gyapon kita baw, kabudlay gid. Ambot ko ano nga klase utok ang ato ni. Ginapandaman na kita para man sa aton kaugalingon, dig-agid. Lantawan nyo bla? Libot ka mo bla sa pinaka mga lugar, merkado kag iban pa. Kay may ara na nga, ang iba na sa liog na lang, ang iba na daw hindi maintindihan. Ay, oo. Kung hindi ka magdayaw, mamuyayaw ka. Tara na, tumanon, lapakon ng tanan nga ordinansa lokal sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte. Pati Presidente gaugtas. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 6:48. Ining aton mga balita kagisyo gendulong sa aton sang D3 Bayo. Mabalik kami pagkatapos ini. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan,
Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Kaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkolong kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Time lasay 54, nagpasalamat man ang mga pumuluyo kahapon dira sa Barangay 12 sa sunog nga nagluntad. Si Barangay Kapitan Alcantara nagpasalamat man badasig kapag abot sa bulig gikan sa opisina ni Mayor Bing Leonardia, gikan sa opisina ni Congressman Greg Gasataya, gikan sa opisina ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran kag tanan-tanan nga nagdulong sang bulig sa nasunugan. Kung may mga sunog pareho sini, ang tanan-tanan iya libre ang may kabubuton nga magbulig. Amo nang siling naton bala, minus politika ini. Basta bululigan, dapat buligan.
Kung may magsulod dire sa Bacolod nga magbulig, welcome. Ang politika iaawayon talang ni pag-abot sa nagkakaigo nga panahon. Hindi ini paglaktan pa politika ang kinanglanon sa atunutod. Nasunugan na sila, nahulaan na sila. Hindi ta na pag-intahan politika. Kung magbulig, kita bulig. Hindi na kita mag-saprid balabad sa mga politika. Wala pa niya panahon sa politika ang pagbulig. Nasunugan ng iban to. Wala na balay, wala na gamit, laktan ta pa politika. Obligasyon na sang isa ka syudad nga magbulig. Obligasyon ina sa alkalde, obligasyon ina sa congressman, obligasyon ina sa aton tanan nga mga kauturan din sa Bacolod nga magbulig sa naulan kag nasunugan. Hindi ka kisay nalaktan pa politika. Hindi ta paglaktan politika. Kinahanglan niya ang bulig-bulig. Ang politika maabot na niya. Pag-file sang certificate of candidacy, inkwento, hala, was-was ka mo na, iningkwentuhanay. Subong ya, ang bulig-bulig. Kalain man na iya nga magatag kaya bulig, kay mangod may tuyo kaya nga magpadalagan dire sa Bacolod o kung sino ka man nga personalidad. Kung magatag ka bulig-bulig, amo na bala, welcome na, wala kuya, hindi ko na ipagdidaan, hindi ko pagpunggan, bulig lang. Pero kalain na iya nga nagabulig kay mo, may mga tinaga ka pangabuyan, may mga saprid balabag pa, bulig kay mo ya, kami tuyo ka maglagan sa Bacolod, ti kundi daw hindi amo, hindi na ya kabubuton nga bulig. Bulig na sa personalidad mo, sa interes ninyo, nga maglagan papili sa politika. Wala ya panahon sang politika ang kinanglanon sa nasunugan, ang kinanglanon sa nagakinanglan, ang tanan-tanan welcome, pero i-minus na to ng politika. Kung kabulig, kabulig. Kung kabulig ka bala nga pakulahaw para pakita da nga nagbulig ka para sa interes mo sa politika, tagual ang kwarta mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay, 57. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran,
Ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.